Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras gindulong sa kaalwan sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy, now in the Philippines. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Make Every Wash a hashtag Safe Wash with Safeguard. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa atong magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Sabado kita, Nobyembre 7, tuig 2020. Aksyon Hotline! Ginpatilaw lang kita kahapon nga adlaw sang nagatagiti kag mapaang nga panahon sining nga kaagahon or umpisa kagabi. Nag-uom ang aton sining nga tiyempo kag karon nga aga nabatyagan ta naman ang pagtupa sang ulan. Hibaloon talang karon ang pinaka-latest nga weather advisory, importante ini. Man ini nga November daw damo gid sang mga weather disturbances nga karon naga-approach diri sa pungsod Pilipinas or hana nga nagasulod. Tisa ini sang importante kumong kung ang Luzon under recovery pa. Nagapaninguha pa nga makabangon matapos ginwaswasan sang duha ka mga bagyo. Mahilang gani kay ining sisyon ni medyo timbuok ang iya ginagyan kag nag-exit na sa Philippine Area of Responsibility.
Now, may ara naman sang mga pag-ulan, no, kag ang possible nga pagluntad gihapon sa mga flood kag landslides. Padayon ini nga gina-remind sa Pag-asa kag sumungman National Disaster Risk Reduction Management Council. Hotline. Pisini nga weekend, amo ni tani ang tiempo nga at least amat-amat na nga magkahulag ang mga nagatrabaho diri sa Bacolod. Kumo naghalog na gidman ang pila ka maginahimo nga mga measures or health protocols sa mga banwag kag magkasudaran. Tingiban diri naga-decide na nga magpauli every weekend sa ila mga hometown. Hotline. Pero ibaloon ta karon ba kay Sir John Marie Vargas, kay damong nagapamangkot siling sang mga nagatext sa aton aga pa, sir, ano ang pinaka-latest subong man nga weather advisory? Ang Bacolod City, if you remember, siling ni Sir John Marie Vargas, may ang mga equipments nga ginbakal sang city nga gamiton sang DRRMO, no, Disaster Risk Reduction Management Office. Most probably ara na siya sa tunga-tunga sang sininga bulan, Nobyembre, mag-aabot diri sa Bacolod. Hotline. Tiyamakon mo subong di kahulag ya. No, bisa ng aton sininga local DRRMO. Bangod man nga ang ila mga team nga gamiton para sa pagkutkot, pagpanghawan sining mga kanal, amo man ini ang team nga gina-utilize ang city para iya sa pagpamatay kagaw, no, kag subong man amo ni sila ang nagakadto, nagabulig sa pagabot sang mga LSI. Hotline. Pero karon dugay-dugay plastar tayo ni sa inyo Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:06 na mga ka-aksyon ta, no, 48 days before Christmas Day kag 55 days before New Year's Day, mga ka-aksyon. Namo nang aton sining countdown, dali na gid lang. Hotline. Kag ang Pasko nagailapit na. Anyway, sa aton nga mga ka-aksyon nga nagamonitor via Facebook Live, amo man sa bahin sang YouTube, good day sa inyo. Man ang iban, ara sa guwasang pungsod, temprano pa, ang iban gabi na dito sa ila sining nga mga lugar. Tay monitor lang amo dira padayon lang nga magpadala sa minsay sa available naton nga chatroom. Hotline. Okay no, good morning dira sa inyo kag or good day sa inyo tanan-tanan. Sa mga nagamonitor via on air, maayong agagid sa mga taga Negros Occidental, Bacolod City, Western Visayas nga kutong malabutan sa ngaton nga pagpangalagan. Hotline. Aksyon artay hupon checking in, tubtub kita sa takna nga las 9:15 karon nga aga. Ano madalag ko ang mga balita nga aton tutukan mga ka-aksyon? Oy, si Mayor Bing nagpalayag ang iya sininga mensahe nagambal nga ti maayo ang resulta sang surveillance test sa city. Medyo nagdubo kag nubo, no, ang nangin outcome o nangin resulta. So very good ina for the city. Pero ang question subong, tinano matabo sini, may next nga target ang city, and one of those nga sektor nga plano sang city nga i-surveillance test, amo ini ang mga delivery nga mga company, no, nagadulong bala mga food delivery, ang mga karga sang mga basta may mga delivering companies, amo ni sila kuntani ang next in line. Hotline. Pero ambot ko nakaplastar na kag ina bala may plano na ang city kung san o ini posible pati gayunon or ginhold anay because nagnami man ang result. Hamakon mong Burgos sa surveillance test, oy kwan sila, zero sila ang pinaka-latest to bala. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa atong pagpangalagad is no less than Sir Ernie Pinida. Siya ning head sa extraction team. At the same time, siya man ang ginasaligan ni Mayor, especially sa mga pagpatigayon sang surveillance testing. Sir Ernie, good morning sa imo. Good morning man, Action Art. No, sa pamating sini nga programa mayong agagid sa inyo nga tanan. Salamat gid sa time, no, regard sa imo si Sir Arnel Deles, Police Station 6 nga mga personnel nga monitor sa imo da subong karon nga aga nagapadalagi sila sa mensahe dire. Sir Ernst, kumusta na no ang
next in line, since nga mayor gani nagpagwa gid siyang statement niya, bangod nga naging maayo naging outcomes, ang patigayon nga surveillance testing, may ara sa instruction sa imo kag nanong next in line nga target karon nga ipaidalom sa surveillance test? Gina-istoryahan na namo no kung saan nagbigay niya Merkules, nag-invite naman sa mga managers ang bus company, ang series, ang mga taxi drivers, ang mga private, mga van na pala nga naga-service bala sa mga essential nga mga service. Okay. Like sa mga call center, mga call centers na nga mga van na bala nga gina-service. Okay. Na istoryahan at dito kag sa meeting po sa EOC sa mga cluster heads. Dayon na istorya naman ang mga managers ang food deliveries, no? Kaya ang naga-deliver sa mga pagkaon sa mga balay-balay, no? Kaya nakita natin ng ilang marketing in the door-to-door, no? So, though okay sila, subot sila, nga ikandak ini sa ilang mga food delivery ng mga drivers. Okay. Kasi mas din sila, nakita nila, nga parang mangin safe man sila ang ilang company, ang ilang tao, ang mga pamilya sini. Kaya kung nakita natin nga tuod, dili nga ang COVID, hindi natin makita, pero mabalaan lang natin kung makaagi na sila ini isang testing, surveillance testing. Okay. Kaya ang pinakagamay gid amo na ang 1.5% niya makuha naton sa kasi grupo o kung sa isa ka company o kung sa isa ka lugar. So ginahandom namon niya padayunon ini kay parang nang mabuligan kay nagadutay ang cases naton, pero hindi may balaan ang iban kundi nagahalin, no? So that mabuligan ini kinahanglan makakanda kita surveillance testing para nga ma-identify nato kundi pagid ang iban nagahalin ang ining COVID. Yes. So, isa sining mga sektor yung gilawag mo, mga bus company, taxi, ang mga nag-service sa mga BPOs, kag food delivery. Sir, sino ang posible unahon diri kag saan o ini mahimo ipatigayonon? Ginakuha na naman ang schedule, ginamitingan, kag i-inform na lang sila. Sila na lang dayon ang pabalos ang ilang mga personnel aksyonar. Yes. Ang sasubong mga personnel naton parehas to sang nagligad niya adlaw. May ara naman kita nga mga personnel nga ginpa ang kuto balasang wala pa matapos. Okay. May ara naman niya gin surveillance mga 62 kabilog. 7 kabilog. So, 7 na sa Sir Ernie? 7 kabilog or 7? 62. 62. 62, oo. Bali, na sila mga empleyado sa city? Oo, mga sobrang mga empleyado sa merkado, nga sa iban lang ang department, nga pero sina sa ang iban sa City Legal Enforcement Team ang wala para kay inyagaw na ligad. Okay. Ang iban ang mga personnel sang merkado nga sa iban nga department. So ato na to 62 tarante bilog ang nagpaidalom sa surveillance testing. Okay. That's why ang mga tanan nga nakita naton nga posible nga i-target para sa surveillance testing, imuon din natin ini. Ang mga antes kita man base sa transport, mag-conduct ng surveillance testing, base ang ining tanan ng mga traffic enforcer, imuon na natin. Kaya may direct man sila nga contact sa tao. Correct. Especially kung mag-istorya sila. At least ang aton yung mga empleyado, mangin libre na, magsalig ang mga muluyo naton, yung kung mag-istorya sila. Though, hindi sila magtahap tungod kay, hindi sila nakaagi na surveillance testing. Okay. Kag na maklaro nga, wala, hindi na sila carrier sa virus.
Yes, sir. So, ini sila tanan subong, ginamat-amat na lang ni. Pero by the way, ang surveillance testing naton may bastante pamanta sir no, nga mga galamiton, halimbawa mga testing kits, kag financially capable pa kita nga mag-add-on sang dugang nga mga grupo for testing or surveillance testing nga gina-instruct na mayor? Oo, kaya nakita na istorya kami ni Doc Chris Sorongwan. Okay. Kaya tiamo to nga ginuhulta nga ay namon. Kay ginalantaw ni naton kung wala makaigo ang testing kit, no? Okay. Kaya sa tong pag-meeting sa ila, hindi pa to, wala pa namon to masiguro. I Pero sa see. subong, makambal na kami nga pwede na naamon ni moon. Ang Okay. schedule na lang ang ginahulat. Kaya may ara na kita testing kit nga makaigo gid sa prospect naton at sa target naton nga mga grupo nga surveillance testing. Aha. So, ina siya gali subong mga plano kag as part of this plan, amoning pag-istorya na ninyo, pero at least may ara sang positive nga sabat gikan sa ila kag willingness nga mag-join ining mga sector nga gin-istorya na ninyo. Oo. Okay. Kaya siguro na naton nga makaigo na ang aton nga testing kit, no? Para sa pag-conduct ng surveillance testing. Aha. By the way, sir, kantuan ko lang ang merkado ta, no? Ang merkado ta subong kundi halos 100% na gid sa tong mga backlog o kung sa tong wala sang primero hindi nangin compliant, wala nag-comply, wala patesting. Kumusta kay ang kundi may latest to? Subong sir 100% na sa mga vendors naton pwede ta mahambal nga naka-undergo na sa swab testing? Amo na gani kagapi, naka-istoryagi kami ni Atty. Biasa, no? Okay. Amo man ang actually Action Art ang istoryahan namon. Ang inang kamusta na subo ang in process nga mga vendors. Okay. Wala labot sang iba nag undergo sang swab test private sabi nga mga mulab. Ang iba nag-undergo man itong sang religion niya may series of surveillance testing kita. Sang religion niya adlaw ganin may isa pa to ka vendors na kasinyat niya bisan niya sa personnel na lang kita sa market Okay. testing. So ang iba nagkahabol man. Pero tubo nga adlaw makandak niya ang City Legal Enforcement Team upod ang mga market supervisors sang inventory. Kung sino naman ang wala nakapatuman o kung ma-information drive na basit sino pa ang wala. Kaya may schedule pa kanang butangan naman atong schedule para nga maka-undergo ka mo sa swab testing. Pero hindi pag-itugutan nga sila masigi baligya kung may ara tatak ang ilang kiosco sang in process. So silingon wala pa sila ka-undergo ng surveillance testing. Yes. So karon nga adlaw amotong istorya namon nga ang mga kiosco i-inventaryohon kaya kung sino na kaya kung may in process kung nakapa surveillance testing sila sampawaan nila sang in compliance na. Okay. In compliance na siya. I see. So amo na timing gid Action Art ang imong pamangkot nga nakaistorya man kami sang aton nga city legal officer. Para may tagaan niya tutubong adlaw instruction. Yes, sir. Alas 8:18 na, o atensyon dira, ining mga nagabaligya sa merkado. Kundi, pag surveillance test, may ara iya pila ka why nagkadto, why nagpaidalom sa surveillance test, subong may inventory ang City Legal Office. At least, doon makampal ka sa ulibla, okay na niya aton mga merkado, why niyang problema? Kung yung concern ta na lang, among pag-istrikto sa mga manugbakal sulod nga i-regulate ta. Sa Ernesto, rigid na utod ang linya ta? No, Action Art. Yes. So, namin kilang imungang pamangkot, at least ma-remind naman sila. No? Ng timing gid, tong pag-surya naman sa pirne, sang ang ato niya market supervisor, at least na kuhan tagapo na istoryahan na namon nila nga ilang lan ma-inventory naman diwat. Yes, sir. By the way, kundi ara ka sa extraction and you are the head of the extraction team sa city,
Anong effect, sir, nga daw damo sa mga barangay ang na-declare na o nahambal na naton in 2 weeks time siling na mayor nga nangin COVID-free, nagturutaw hagin man ang timo sa extraction sa hinakutay? Trabaho, action activity, amo na, kay inagpasalamat man gani kami, ito yung legal itong pisagid, no? Nga itong nagtukod ang EOC, kaya itong damo-damo cases nga adlaw-adlaw, tagkubra 100, no? Lapit 200. So, grabe ito ang bira-bira ginamon. Okay. But sugod sa to, sa mga September 12 until now, ang aton extraction team kapasalamat yet even ang iba niya mga cluster nga nakita nila nga adlaw-adlaw kasi report naton ang nakabutang sa line list pag sunod niya adlaw ubos din siya extract pag nabutang sa isolation facility. Nakita naton nga kadako sang importante sang rule sa extraction team tungod kay ma-isolate dayon nato, no, ang mga positive patient. So kung ma-isolate dayon, meaning hindi na sila kalaptas ng kagaw. Kaya mo nang ikakagyabi para nga mapahagan-hagan na nato, no, ang COVID. Galing kay ang pamangkot namong ganito mong nagjutay. Kada yun na at least daw ara na lang sa sad. Ang rate niya daw amo lang nagyapon. So, hindi isa lang tamaan kitaas sa isang una nga subong mag-50 sunod jadlaw kontrasyon na naman subong hindi na kay daw na-maintain nga nag-aara sa manubo nga level, no? Yes, sir. Numero. Ang importante subong what is good thing nga why kita baklag tanan nga mga nagasulod nga mga data gilayon gina-extract sang extraction team meaning why subong sang positive patient kara sa lugar nila o kung naka-home quarantine. So, I see. Why nato nga sugtan ng home quarantine kaya nga. Correct. Hindi mo maibitar. Kaya kung home quarantine mo siya, posible nga may timbang na siya, ako padaho-daho ito sang pagkaon. Pagdaho yung pagkaon, kung wala na practice ang proper nga protocol, nang wala siya kabalaw, galaton. Dayon ang timbang pagkadaho ito sa kay amaya o kung kay amuya sang pagkaon pulis balay nila tapos na makadto naman sa merkado kay mabakal naman to siya sang inuglutoon niya naman nga wala siya kabalo nga ang nauyatan niya gali virus na pag-abot sa merkado ginaptayan na tong iyang virus. Correct. So o kung ano naman ang sugo sa iya makadto siya kung mabakal bulong o gusto sa na pharmacy, muna nalaptayan ang kagaw. Yes, so kung na-extract mo saya, masiguro naton, mambal naton, nga na-isolate. Sa isolation facility, na gina-practice to ya sa aton niya mga personnel, sa mga health worker, ang proper protocol. Yes, so, hindi na siya ninit gamay na ang tsansa nga maglaptay ni. Yes, sir. So, among pinakakalyabi sa tanan, ang importante, ang COVID, hapos manang nidulaon. Ang importante nga, ang positive nga patient, ma-isolate mo. Correct. Kaya pag abot sa 14 days siya, na makahambal na kita, nga hindi na siya makapanglaton. So, amo lang yung pinakadako kasi dito nato nakita, nga ang EOC, ang pagpundar sang EOC, tamo nabakit ka dako nga bagay. Yes, sir. Kay ini, dako ang nabulig, kay adlaw-adlaw, maistoryahan ang lain-lain nga mga cases, no? Kag ang mga eksperyensya ma-encounter along the process nga sige ining hadol adlaw-adlaw. So dila na niya amuna ang lugar nga gina-istoryahan ang ning kaso sang COVID diri sa Bacolod. Yes, sir. Amo na gani action art nga may iban nga mga utod naton nga daw pahambalon mo bala sa kapihan, pahambalon mo sa karsada, siling mo daw sila na maayo. Oo. Siling ko gani ginangkat ko sila. Kung mga maayo ka mo, kadto ka mo sa EOC. Kay open ang tintahan da. Dito nila i-share. Kung pamangkot ka mo, dito ka mo pamangkot.
kay ang mga eksperto, ang mga doctors, kag ang mga medical technologists, ang tanan niya pamangkot nila Okay. digid sabton dito Aha. sa EOC. Yes, So sir. inga sagad sa aka, dayon may ipanda gani. Ang aton gani iya bala nga counselor ala bulante sa iba nga lugar sige. Bulante siya, Turya, bulante? Oh, sige saya. Oh, do. Oh, Kutso-kutso sa kundilin lang. No? okay. Nga ang amuning mayo, amuning brown nga na hasta surveillance system naton gina komentaran niya. Ngangkat ko sa gani hasta subong way mo sa kadto. Ngangkat ko sa kadto sa EOC. Okay. Tanan niya inog pamangkot mo masabat dito. Aha. Nagdayon sa ulihi nga daw wala na siya. Nga sa paksang tawo, nga hindi agabulig man kami advocacy. Na. Dito, Kung gusto mo mag-advocacy, saka sa ibabaw, kay buligan ka namon. Nga para mabalaan mo pagid. Ano ang insakto ngay moon. Yes, sir. Kung bulig ka, tasiya ka para sa COVID, saka sa EOC, Okay. para nga dugangan imo alam sa pag-ispitar. Hindi nga gabura lang baba ya, gabukal permin baba ya, sang wakal, nga kung pisaway pa sa mas, dayon, ang ginawakal, hindi nga lang daw, hindi maintindihan. Kaya daw wala masihan. Ang dira sa EOC, adlaw-adlaw ginahadol ang cases, ang patient. Okay. Ano ang ma-encounter mo during sa tong pagbuhat ng line list, ano na-encounter mo na yun? Eh, may lain-lain pamatasan sa mga tao, Okay. lain-lain yung mga cases, sang patients, dito ginaistoryahan na. Okay. Kaya kung ano ang maayo himuon. Aha. Kaya kung anong matabo during the day, pagkasunod nga adlaw, i-discuss na yun. I Ang see. nahadol na dayon. Do islan mo ang iya. Siling ko sa rin, do islan mo bansag niya, do imuon mga bulantiro sa Sawiro. konseho? Sawiro sa konsiho. Kaya bisan ano nga issues, Ay, sadya. intrahan. Yes, sir. Oo, then nagligan na batian ko man gani, may isa naman ka issue. So nga kayo nakita ko nun sa Facebook, sa social media, ano man naman, do hindi man tanin magtaha sini nga tao. Okay. Nga ang Ay, sadya. kutso, ginabasihan niya ya, sang iyang ang nabasihan niya, magkomentar siya, ko ay kutso-kutsiro. Sawiro nga kutso-kutsiro. Pero in the way, Ario, seriously, diri kuya sa result pala sa to sa slaughterhouse, naguluwa na to sir ang latest, no? Nagkompleto na ang result. Oh, 11 ang 11. So the rest so, sad to, sila tanan, no? the rest sad to okay na iya. May araw nga nabilin niya sa agency nila. Okay. Kaya ang schedule naman sa Monday, nga iubusin. Okay, ang schedule nila hindi may agahan taga gabihan. So meaning sa Lunes, may ara pa sila sa mga nabili ni members nga i-surveillance gyapon. Oo. I see. Sige. Ang schedule kami Monday. Sir, Ario, isingit ko lang ni kay kundi November 16. Sugod naman sang road clearing operation, although partial implementation ng Bacolod because under kita sa GCQ. Sa unang imo team nagabulig ni sa clearing ni this time ano man i-utilize naman ni Liwat. Actually, Action Art daw reminder mo lang sa akong tagtanaw eh. Okay. Kasi ara na given na atong bisulit man lang sa remind nga i-implement ini. So kung nakita na to ng Bacolod, amo ang diri sa Visayas, amo ang pinaka-highest no sa assessment no nga nahimo. Okay. Oo, okay daw naka 87% kita to eh. Labaw sa tanan niya mga LGUs diri sa Visayas, ang Bacolod ya mo ang nagapangunada. Okay. So, hindi iya tanto kabudlay ang pag-remind sa Bacolod sang inang memorandum. Kasi kumbaga i-review, ibalikan lang ng mga areas nga natapos na no kay ang 13% nga wala matapos kay review time lang na kayo. Okay. So, hindi na mabudlay kasi ang aton city legal enforcement team hindi man niya libot. Okay. No? Yes, sir. Hindi man sila kapatindog ng structure. No?
o obstruction o construction nga permanent o contemporary na naman ginalantaw na sa atin na si Yes, Technical sir. Enforcement Team. Yes, so, sir. daw hindi pa nabudayan sina. Kay ano lang man na follow up naman lang follow up naman lang. Oo, galing Yes, ko sir. ng sakop sa pandemic mo na hindi mo maibitari ba natin yung autos. Gaya nga lit man. Kung Okay. sa kapiya doon, gaya nga lit nga makapangita man ni Diyos nga maka-income mga Pinay. Sige. On that note, just keep us posted, Sir Ernie, kung naragiban kang nanomabulig namon diri sa imo team. Salamat, gid. Good morning sa imo, Sir Ernie. Thank you mga National Action, mabuhay ka. Action Hotline. Now, karon nga daw i-check ta sa taga City Legal Office after nga ini sila magalibot, magapatigayon sang inventory sa mga merkado. Ang purpose ng inventory to check kung bala sino pa dira nga gintatakan sadtong non-compliance kag in process kung bala ini sila committed na nga magpaidalom sa surveillance test. Tiwad ta kay balo, ano ang mangin desisyon diri sang CLO kung padayon kamo nga pagkatiga. No, kung hindi kamo dira halimbawa karon magsigi, magupod, magbuylog sa surveillance test, ayhan ang city may himuon ng atikang nga mahimo madulaan ka sa imo blockade dira or stall sa ang imo mga ginaokupar sa mga merkado. Check tayo na karon kay Attorney Joselito Bayatan sa team niya kay ti isubong inventory pamalang matiyog pa ni sila mo. Most probably this afternoon mayara na ina sang update. Hoy, dito sa Slaughterhouse may mga nabilin paglito nga on Monday ang ila schedule. Ang next target sa surveillance test sa Bacolod sa palabuton na ina nga sinima na posible, natapos na ang meeting sa mga sektor nga karon target sa city nga paidalom sa surveillance test. Ang mga mensahe niyo kay Elizabeth Malaga Gamala, Ami Labuson Tayhupon, o sister-in-law naton Lipong Boy Jolingo, Vivson Pagunaling, o Simong Caltorilla, good morning dira sa Binalbagan, kag Madam Elsa Salazar, good morning Madam, na dira sa Tagalihis, ginatamyaw niya lang. Si Sir Arnel Deles sa Police Station 6, good morning man. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
Pasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kahintangan, responsable nga pagbalik. Dala sa kay Jose Gerson Lapinig Junio, no, nga nagamonitor kag Daisy Binio Mingan. Salamat gid sa pag monitor man karon nga aga. Damo ang mga si Lipong, no, Lipong, paring Jerry Chupoy Magbanwa dira sa Macau, China. Thank you man sa pag monitor. Ara man si Jesse Dikilato, bro Jesse, dira sa Moises Padilla. Oy, good morning dira sa taga Bureau of Fire Protection. Salamat gid sa inyo ha nga pag tutok. Si Maninay Alma kag Maninoy Henry Boy Gregas, ang mga anak dira no ni Maninoy Henry Boy sa Gilungan, Kawayan. Good morning sa mga bodyguard niya dabla nga naga-monitor sila ni Joe Taida, no. May nga guys sa inyo halong gid. Action Hotline. Ayos, ari pa mga mensahe. Elizabeth Malakagamala, oy, siling good morning to all avid listeners and viewers of Aksyon Radio Bacolod, especially to Malaka family. Kag ara man ang pamilya Gamala and Rivera sa Barangay Inayawan, no, sa Kawayan, oy, mga kasimanuan na tunda, no, mga taga Kanduni may agaman sa inyo. Amo man sa mga taga Ilog, no. Sige, Bibson Pagunaling, thank you man. I-check ko bala na dugay kay Ma'am Michelle Vicera sang NGCP. Kay supposedly karon nga aga may scheduled nga maintenance work. Base siling ko muning maulanon nga tiyempo nga waay sila makadayon, no, waay nila gindayon ini kay ti maayo lang gani nga although tibog na ang tiyempo pero kabalo ka kon 12 oras nga burn out tani subong adlaw mo. Kibot kita kapon may ara sang ginpagwa nga advisory ang NGCP kag ginrelay man ini sang Seneco nga why anay sang ipatuman, no, nga maintenance work karon iyang adlaw. Kon na dayon ni makon mo ya 12 oras nga way mo supply sang kuryente. Kung wala ka supply sang kuryente, meaning wala man supply tubig sa basiwa, kay pila man lang ka mga quandary pumping station, kag pila man lang ang pwede may-utilize sa basiwa nga may ara sila generator set, na nga pwede magka-provide tubig. Bo, tani malhan gikita kag kuan igin. Ot may lang gani subong nga tempo kay nagbulubog na mo. Pero i-check naton bala sa kay Ma'am Michelle Dugay kay kung ano ang reason sini, why man abising explanation no nga ginpadalagid ang NGCP kung ano nga naggulpiada sila desisyon nga hindi pagdayonon
ining pagpatigayon sa schedule nila today, no? Kay subong ni tani mo. Dako lapad ni siya. Ang coverage tani siyang burnout. Basing iban way pakahibalo da, kibot sila lang way man nag-burnout subong. Basi kun way man iba nagka-monitor nakasunod sa Facebook page sa Action Radio Bacolod kagabi giningagaw pa na post sa amon ang cancellation of scheduled power interruption today. Ang mga personnel sa Seneco, kundi nagkadto sa Mindoro, grabe, kita ko sa post sang Seneco, balbala na ini sila obrato. Grabe na itong ila sining trabaho. Timayo man na, no? At least, may isa kakasugtanan mo ang tanan nga mga electric cooperatives nga in case may amo sinibala no nga mga nagaluntad nga mga problema nagabinuligay ang mga electric cooperative no ang ila sini cooperation kag nagkasugtan nila nga ti buligay no para sa madasig nga restoration sang power ambot pila na ang total nga damage man dito sa area sang Mindoro, Batanes, Albay, nga mga lugar, grabe gitong ila masubo kining sitwasyon ti anila subong. No bangod sining epekto sang maulanon nga tiyempo. Ariyo, dugangan ko lang mga mensahe nga gindapadala niyo karon nga aga, ining mga nagpadala nga pagi sa aton sining nga Facebook Live. Ang YouTube karon check ta lang kung may dugang man nga mga mensahe. Kay standby kamo kay i-check ko kay Sergio Marie Vargas bala kay adoklain gid sang kuano kaguom sa aton kawaan kay Jocelyn Dispoho. Good morning kay Jocelyn Song Comedia. Morning, congrats sa surveillance testing, very successful. Salamat man sa LGU Bacolod, no? Sige si Erwin gamonitor man. Los Tapalya Balasta Moralios. Good morning Aksonad siling ni Joy Nolerd. Gibaliskad niyang guro niya Melvin Pinafil, Donalyn Molino, Bunker Gemini, bro, Art Nixdon, morning dira, may lang pagmonitor. Si Mama Utit, kag si Papa Dani, morning siling maninoy, buhay mo sila ginlawagaw. Maria Cecilia Pabon Jimenez, Heaven, Maria Cecilia, nabasa ko na. Alex Montesa, morning, maulano, no kay may payong siya nga ginsend diri. Sheila Windham, Barjon Pilasol, Gabriel Hipilga, Artemio de Lavente, dira sa may Santo Niño stop, no, gamonitor siya. Jocelyn Song Comedia, nabasa ko na. Franco Villanueva Osorio, tapos naman niya mataas sugar o may diabetes ng mga driver, kay COVID naman ni, ay kalain. Ayos Now, ang lakat sa panahon, karon nga alas 3, ang LPA ni ara sa east sang Surigao City, Surigao del Norte, no? Ti medyo ulo-os-os ni siya ho, daw nagnubo-nubo ang agyan niya sang sining LPA. Ti ko mag-develop ni siya, nano ni man, basi kung manginisa naman Black Bagyo, i-check ko lang karon kay Sergio Marie, kung may confirmation na kung saan ogin ang arrival o kung pag-abot sa mga heavy equipments nila, kay importanteng kinutkutan na isang kalog mo sa mga waterways na Tondris Bacolod. Sa Amerika, mga nagapamangkot sa latest update, tiway gapon pa sang sa nung panimatapos man, may ginpain karon nga pundo gino, bilyonaryo ni ang presidente sang Amerika, si Donald Trump. Ang mga legal counsel niya, nagpatigayon na subong, gapreparar, kay hindi siya kapati nga mapirdi pa siya mo. Amo na kung nadlukan ka malang mapirdi, sa eleksyon, di ka magpapili. Kay at the end of the day, ma-decide na tao, amo gani nga may eleksyon na mo, ang dinaya ay kung hindi magwanta, grabe, abi ko gani ko na muning Amerika, hindi na niya dawayas ang dinaya ay. Lain yang Amerika kag ting tao to hindi para sa aton nga pwede mo mabayran yado mo. Sorry to say, pero ti amo ng realidad sa Pilipinas ya, ikaw nga damo kwarta, may chance ka gidya.
nga magdaog sa eleksyon? Why na naganig inistoryahan kung anong isyo sa imo kag kung ano pada ang mga quality, ang background mo kag anong mga performance mo? Why na nag-inistoryahan? Di na importante pag abot sa adlaw lapit na eleksyon? Ang importante sa tao, ya kung pilang indaho mo, tuod na, amo na iya, pero sa Amerika, siling ko damo manggaranon sa Amerika, o kung manggaranon kalabanan tao, to mo. Ang tao to ya may kaugalingon nga desisyon, hilway sila magbuto, pero talutsan pa, ang reklamo ni Trump, siling nga, ay, nano niya man, sa mail voting, siling nga, damo iya mga patay nga nagbuto pa. Ay, kalain, mga kalag, to yagali, nagbutar pa iya, ti siling nga, hindi insakto ni. Pero lang tawon takido ka very, very close ang ila sining nga away. Although ti ahead, aban si subong si Biden, Vice President Biden, ang tawon tanikon sino makauna sa inangan, kagkon bala marespetuhon ini sa uli sang kampo ni Donald Trump. No? Damo ganing mga Pinoy nga comment, nakita ko bala sa mga kwan, sa mga international nga mga news, sa mga online portals. So, pati mga Pinoy gintramon to sa kwan mo, debate kag mga comment. Ang iban ka tinagalog ba? Alas 8:56 na. Now, ang parte naman sa sining ginahimo karon sa military, sa bahin sang mga grupo, Makabayan Black and the rest ng mga nag-support nga grupo, sa nga ginahambal dito sang last time na interview na Action Rex dere, ang nagpakilala nga ti miyembro sang NPA nga nagsaysay gid siling ti amo ni ang sitwasyon kag ginahimo sang NPA ho. Action Hotline. Yang next naton nga balantayan di ang posible campaign sang kuani sang tropa militar na against sa sining Makabayan Black kag malapit no sa ang relasyon nila sa mga sining grupo, no, kag kunano ang mga action sa himuon diri sa military right after sining panibag-ong mga gin-expose sa nagpakilala nga dati miyembro si Jeffrey Celes Blato. Tinano ang mga implikasyon sini, no, makatuga ini sang kadlok bala sa part sa mga grupo, mga aktivista, lantawon ta na sa masunod nga mga inadlaw. Sa John Marie Vargas na lang dahil. Okay, basi alang-alang si Mama Lo kag si Ma'am Michelle Vicera, kay gusto ta na rin pa-explicar sila na nung tabo nga way man dayon ni ang schedule nila nga maintenance work karon nga aga. No, kay bangod man nga ang kalawigon sa tiyempo partiklawig tanin mo ti basibla kung hindi na pagdayon nun subong the next day naman nila ipatumban pero ti kabalo ka online classes hindi mo niya alangan ka karon na magpatigayon sa maintenance work mo daw ka imposible man nga hindi weekend kaya mo lang ning tiyempo nga wala sang online classes ang mga kabataan ti kon in kaso ya sa uli magkandak ka sang maintenance work nga ara sa tiyempo nga may klase ti anong nagkaroon man way lang anay klaseng kabataan na amo nang sitwasyon no kay kabudlay kapin pa kung may mga pasyente kada sa balay mga karon anon muna. Good morning dira kay Ros Pongyan, gamonitor mislas Kanduni daw. Salamat gid no sa mga taga Kanduni nga nagamonitor karon nga aga. Anyway, i-check ta lang na karon kay Sergio Marie Vargas kay naga-timingan ga paligo pa siya subong no ti pag tapos siya karon pa narapo mo ni pag kuha ta siya sa pila ka ma-update. Mabalik lang ko pagbalik ko karon istorya kita diri gyapon sa lokal sa pila ka mga update naton. Alas 8:59. Agad pa yung banwa
na ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aga pa sing banwa,
Di alam mo ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Red Walter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nagkahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:09. This time Los Tapalya Balasta Moralios morning ko no ning taga balita.
Cebuano magamo na siya nga lingwahe. O sige, Melvin Pinafil. Salamat man ano sa imo sining nga pag monitor. Maayong aga to kayo. Si Artemio de la Vente siya patamyaw ko akon mga utod sa Santo Niño stop. Nabasa ko na ni kaina. Thank you gid sa inyo sining ginapadala nga mga mensahe. Si bro Raymond Alarcon Sagal Jr. siling nga mga taga-Purok Santol, Barangay Mandalagan, si Rachel Sadaya Sagal, gamonitor sila karon nga aga. Thank you gid sa inyo sining nga pagpamati. Nag-return call kay na si Ma'am Michelle Vicera, galing kido na kuan siya na why not na alang-alang gid sa 5 minutes nga block time. Ma'am Michelle, basi ka monitor ka na mama kay matawag lang kami karon dugay sa imo kung in kaso ginban nga may time pa. Pero unahon ko si Dr. Zipar Gerhard Kailian, may mga nag-alabot ng LSI from Cebu, no? I think Isabela ang destination sa do. Sige ang mga arrival mo, no? Pag pinauli subong. Now sa pila ka mga area diri sa Negros, parte naman iya sa pagbukas na balas ang tourism industry. At least may mga desisyon ng mga LGU nga buksan ini. Pagi man sa Department of Tourism nga mo ni naghatag sang guidance ila, no? Kag mga measures kung paano i-make sure nga at least bisan may mga nagkaladto na nga mga local tourists ning mga tourist destination, at least safe, no? Safe. Amo nang insakto. Kay importante ina, no, nga ang mga kwan bala, ang mga magakadto na subong sa sining mga tourist destination, mga tourist spot, mga resort, no, kay kung magkadto ka sa mga resort, sang nagligad to hindi gid magtugot no, nga magbukas ang mga LGU. Kadelikado giman mo lang karon na nga tugutan mo maglinagaw da ang pamilya, pero tiyan mo na sige hapon, abi hindi kita na maghalakatag kumpiyansa. Maluoy ka mo kay kuning kaso karon nga mag-spike na naman gani, why naton ginapangayo? Hindi naman kita liwat makaarapal sina pro. Kay Godwin Ononay, the coronavirus pandemic can stop us from making money. Ay kalain. Perti sa iyo. Sige. Siya ni gali ang nagapadalaya sang tanan blang listeners sa Action Radio. Ginapadala niya sa mensahe niyo. Ray Jantan Villalon, sining watching from Barangay Purisima, Manapla. Pagkigreet na kay Dennis Richard Tiboroma sa Enrique kag sa Energy Fans Club. Stay safe and God bless. Ang Manapla kahapon, may ari kita listeners nga nagpadala di sang reklamo parti sa langaw da. Mayor, ano na daman ka may manukan da kunong bangod sa pagpanimaho sa manukan da. Pertik damo langaw sa pila ka asyenda da. Ti kabalo ka naman nga karaing tulukon mo paninggay inulan ni karon magkaon kay mo ginapurungan ang imo pagkaon sang langaw, may gana ka pa magkaon na yado. Nag-experience ko na dira sa bago, tumla may reklamo man, siguro mga 2 years ago na, nga ako nagkadto to, hindi ka tuod kay mo magkaon, pro. Yan ang sus kadamo, gidya gapalumbanay ka mo sang langaw, ya, jutay lang tingki nga, inalikwaon mong kamot mo sa ginabutangan sa sudan or iban pa nga pagkaon, ang langaw, ya, pertik damo mo. Tiambot kung kabay patani nakalabot na ni sa alkalde da. No, kain ang pagbutang mo sang imo sini mga poultry, ang pagnegosyo sang mga manok ni abing kon kapin pag-breed ka, way gina yung problema. Importante make sure man hindi man mahalitan ang komunidad. Langaw-langaw na protect, imaginable ko na nung bakterya ang dala sina. Si Florante Pasinabo. Nya monitor lang kami di sa zone sa barangay 40 tuto kag ipoy nini ng Roselyn gapamati gid subong. Sir, thanks kag more power sa programo. Sige, salamat gid. Si Tiyay Erlinda Soriano,
At iyay may agadaga monitor siya, ginatame lang ang taga Mulubulo. Amo man si Tuto Romy Itabag. Way kakapuli, way kakabakasyon sa atong lugar to, Tuto Romy. Sige, kagkay Chupoy Magbanwa. Nalawag ko na nakina. Si Ilma Losok Polidario, Araman, gamonitor man. Jerry Aziro Jr., good morning. Thank you, Gida. No, ang mga nagingagaw, pati dayan na Biggie Troses. Monitor man si Nigaran, Araman si Annalisa Gurdon. Paano na magkwartahan ng COVID? Ginagastusan gani para makita ang mga positive. Ang COVID, actually ang issue diri sang COVID nga posible may money making. Ang aligasyon balang nga ang korupsyon subong partibla sa mga pag-release ng pondo pagis PhilHealth na amo niya subong gina-question da kay ang iba nagambal nga kung mag-positive ka sa COVID, dalon ka sa ospital, kundi may mga charges sa PhilHealth, amo pa nang dapat tani nga kung ano, nga usisaon kung bala ano ang guidelines sina kag paano ma-establish nga at least amo giman na ang pondo nga dapat i-release sa isa ka victim nga nag-positive kapin pa sa pila ka man nagkalamatay bla kundi may mga nagkakapatay nga naga-positibo sa swab test ti pila ang gina-charge sina kay iban do kay man na masyado madapatan bulong iban niya dalon sa ospital kuan na mo kalain naging sitwasyon la kung dalon ka sa ospital lain naging sitwasyon mo kisa mapatay ka ga-positive ka sa COVID tipi lang gina-charge na basi kadako bala sang ginasukot sa PhilHealth kag dako ang ginakuha dira sang kun sino man nga nagtatap si anak alin sa ospital sa mga doktor pilang gina-charge nila di ba amo na iyang question da kag dapat siguro usisaon luwas pa bi sa ining sa DPWH siling ko laban ni Tunaw ya madula na lang ni nga issue kapin pa magsulod ng election fever by next year. No, kumadayon ng election sa 2022. Pag December, pag idog ni 2021, next year bala, mid-2021, natawan do bala kay politika ni ma-divert naman yung atensyon ta. Dari ko anay, okay, may mga nagalabot nga may LSI, galidri sa Bacolod, Estay sa Negros, ang pag-intindi ko do Isabel lang destinasyon sa iban kag mga ayo kita advisory kay Dr. Jesse Pargerhart kay Iliana no ning epekto sang nagdungdong naman o kung nagaguom naman ang tiyempo ta. Online sa hotline. Dan Islapor, good morning man. Thank you for listening. Doc Sipard Kailian, sir, good morning. Yes, good morning. Good morning, Action Art. Mayong aga man sa tagpalamati mo. Sa imong programa sa Action Radio. Salamat kid Doc. Iunahon ko lang nailakat panahon Doc. Ay kinamo ko pa magkotoklain gid tiyemputan no gadungdong no gaguom subong nano ini epekto ni siyang LPA now kon localized thunderstorm na maniliwat. Yes, actually Action Art ang aton LPA no. Alas 4 ka ginasang aga, gina-estimate ginabana-bana no nga yara sa 465 kilometers east of Surigao City, Surigao del Norte or 440 kilometers east of G1 Eastern Samar na may aral sang coordinates na 10.4 degrees north at 129.7 degrees east, no? So, gina-forecast ini siya nga move sa direksyon sang west-northwestward towards Eastern Visayas. At kung makikita man natin daw, medyo mag-develop ini siya sa tropical depression pagpangalanan na ini siya nga tonyo sa aton nga pag-asa for the next within the next 48 hours. So gina-monitor ta man ni siya and amo na ni siya subong ang influence ang aton weather system sa probinsya no. Kag ginalantaw naton nga mag-upgrade ni siya sa tropical depression, maghatag man sang tropical cyclone wind signal ang aton pag-asa sa ila trigger weather bulletin. But as of now, no, remain pa lang siya Japon nga LPA as of 5 a.m. kagina. So, hulaton natin ng 11 a.m. natin nga forecast. Okay. Para makita natin ang iyang tracks. But ang initial tracks ni diri sa Visayas, did ang Igo, no, mga babaw-babaw sa Iloilo.
Bo, kabay patani hindi naging magalit ni kiti daw diri sa aton ang Visayas ang target niya ho. Yes, yes, Captain Art, no? Medyo sa Visayas siya, no? But at least, one lang siya, no? Tropical depression, medyo ang ato halungan is ang mabunog nga ulan. Kasi syempre may hangin man nga dala, pero hindi gid pariyo ka bastog sa mga typhoon nga nag-igo dito sa Luzon. Okay. Doc, masip lang ko very quickly. May mga LSI kita nga nag-alabot Ris Negros and may dumayara nga nagpadulong dito sa Isabela? Ay, actually, ang mga LSI na to, no, lain-lain sila nga kwan. Ano ko... Yes, Doc. Basta sa Isabela, nagtagto ba si MSW na, no, or migratory workers na to. Okay. Check on that. Kay usually ang nagkagtuya in groups, no? In groups na usually mga migratory workers. No? Isabela, actually, ang mga LSI natin, na ginasugat ini isang ilang ang mga tagsa-tagsa ka mga DRRM officers, no? Sa ilang tagsa-tagsa kakabanuhanan, ka ginasugat ini sila sa kwan, sa port or sa airport, okay. Abot, no? So, wala sila ginapabayaan nga magalakat lang. Ang aton migratory workers, muna ang ginasugat man sang truck, sang ilang mga contractors. So, kaginadala sa ilang mga facility, no? Or ang ginatawag nga mga ng kwartel, no? Mga kwartel sa ating mga asyendas, no? Nga mga, kung sa diin dito sila na ma-quarantine, kaga after sang negative result, then muna ng pag-ubra nila. I see. So, most probably, why na rin sila ga-coordinate pa sa office mo, kundi ang LGO na lang mismo, muning direkta kuha sila sa puerto? Actually, tanan-tanan sila coordinated sa office na mo, no? Okay. Hindi sila ka-coordinate sa aton. So, ang LSI naton yan, no? Ginapasugat din naton sa aton ng mga LGUs, no? Because bayaran na sila yung swabbing sa upon arrival, no? Amo man sa MSW naton or migratory workers or ginatawag naton nga sakada abi, no? Okay. Ginapang man sila, ginapang swab man sila. So we are also monitoring na dapat naka-quarantine ini sila upon arrival, no? Amo man ang aton LSI. Yes, so, sir. kung nag-abot siguro sa Isabela, either MSW, no? Usually ang atong LSI is being fetched by our DRRM or ang aton ang atong LGU upon arrival sa port or sa airport. Sige. So, hulaton nato niya kung ano ang update, pero ang nagligad to no medyo nagkalma ang arrival sa Ilisay from Manila since may bagyo dito sila mo. Yes, actually ito. Napan man ng gin-postpone man, kasi siyempre hindi makalupad ang aeroplano, hindi man makapalayag ang barko. Okay. Pero actually gintingog nila sang before ang bagyo, duwag ka barko ang sumulod sa aton. So, Gani. nag-compensate man sila sa pagpadala nila sa aton, no? Sa mga LSI dito or ginatawag na ng aton sila subong non-apur, no? Sa diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Yes, sir. Doc, finally, kabay pa, no? Ining karon sa udto, maka-update kami sa imo. Kay daw ang pathways or lagyan sining LPA, subong daw pareho sang alagyan ni Hayan sing unabla? Yes. Gina-monitor to gid subong kay daw ang iya nga alagyan ang daw nubo pa siya gani na. Gani. Sa may maagi ang forecast ang iban nga mga hindi ni siya official but at least makita ta na ang yang makita ta ang yang possible condition na maagi, no, posibleng tracks niya. But for now ang pag-asa wala pa nagahatag sang official tracks ni. So we will use this tracks ng aton nga mga independent forecast agencies as our guide man, no? Until ang pag-asa makapagawa sa iyang track. So para lang guro kita, no, kag LGU. Kay LPA pa sa subong basta mag-develop siya sa depression, kag kung dito ang para medyo damo maningapan mo nga pag-ulan.
Sige. On that note, Doc, halong gid, salamat sa time ginatag karon nga aga. Yes, action no kag sangalan sang aton nga gobernador, ang aton nga chairperson, Madam Mugin, salamat kag mayong aga sa tanan. Good morning lang sa taga Purok Maabi-abihon, Barangay 35, Bacolod City kay sister-in-law naton Ami Labuson tay hupon kag sumugman kay Bro Radix Lambot dira sa kando ni PNP ginapamunuan sang energetic nila nga COP Sir John G. Liba. Ay nakita time diri sa aton nga pagpangalaga ng ako lang reminder sa inyo pabakod gigita sa aton immune system kag resistensya sa lawas. Dapat gid nga makabato kita kapin pa ko ng aton ginasaligan ang puwersa talang ang aton lang lawas sa pagpangabudlay para ma-income kita ekonomiya sa lamesa nga aton gid nga ginatinguan. Diaryo, Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule akong ginarekomendar sa inyo. Ginhimo iniya sa pure and organic kag super variety nga mangosteen. Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio! Aksyon!